Nagsugod bilang isa ka madinalagon nga bodybuilder, tubtob nangin instructor. Apang, wala di rin nagpundo ang hilig ni Ronnjo Trabuco sa fitness. Sa padayon nga pagpaningwa, nakatigayon ini nga magpanag-iyas ang isa ka fitness center. Kag di rin na nag-abot ang pandemya. Bangod sa mga pagsulundan, naghina ang negosyo, tubtob siya ang nagpanirado. Para mangin tayo yun ang pangabuhi, ano bala ang iya nangin alternatibo sa palaabuton? Ano naman ang iya plano? Makapugso, makaupunta sa mga agang tag-iya sa isa ka fitness center, si Ronnjo Trabuco. Good morning, Ronnjo, and welcome to the program. Kamusta ka sa buong may ginapangatubang pakita ng COVID-19 pandemic? Good morning, sir. Sa subong, okay pa man sila. Sir, I'm very interested to know sa ano ka gani nagsugod sa bodybuilding. Kag anong nagtulod sa imo para magpadako og lawas para hibuon ini? Bali, mo man sir na motivate na ako sa mga amigo ko kay before ang nag-exercise na ako, nag-workout na ako sang ako na basta tay wala ko idea sang una so sang ulihin na encourage mo sang amigo ko nga mag-gym. Dapat makabalo ako sang proper workout nga ginatawag pala siya. So muna nga again continue ko na lang. And then bali nag-start ko sir sang nag-join ako sa competition na be ng sang 2017. Nag-join ako sa competition bodybuilding sir. Sang pag-join ko sir yung first time ko gid bali sa panaad festival bali to sa Bacolod sir, nag-join ko to, bali nag-champion ako sa akon nga kategori sir sa bodybuilding, 60 kilogram below nga weight limit sir. Bacolod man gihapon ang ikaduwa, nag-fourth ako to bilang sa physique short category naman. And then December 2017 liwat, nag-second ako sa 65 kilogram below nga kategori sir. Arya, paano ka nakapundar sa isa ka gym? So, ang gym naman sir, bali sang 2019 ang nagkuha kami sa location nga bag-o kay amuna nagka problema dito sa isa namon ka area before sa city. So, gindala ko na di sa may Takasaros sir ang gym. And then nag-decide man ang gym owner before nga ipadumala na lang sa akon, sir. Hindi kagamo man siya man, sir, nag-encourage sa akon nga na lang mabadayon. So, muna nga gindugyan niya sa akon, sir. Sir, sa pagsugod mo bilang isa ka gym owner, kumusta naman ang income kung ini ang aton istoryahan? Dako-dako man? So, before, sir, pag-start po nga sa akon na sir ga dumalas. So, pag-start, okay po man. 2019, I mean, August. And then sa March naman sir, pag pandemic amo na to nga pagbalik ko operations to medyo nagano na gid man nagpanaog na gid man ako nga income unlike before. Sana hambal mo na noon naghina ang imo negosyo tungod sa pandemya. Anong natabo sa imo gym? So mo to sir bali na notice ko since ang nagbalik ang operations dumidugay, nag-close naman kita operation, and then nag-open naman liwat. So, dako rin sir ang naglaen, ang sulod atong sir, ang negosyo muna nga nag-disappo nga. December, nag-close ako. So, bali, ano subo ang ginaubra mo bilang alternatibo kay ti ang imo nagapangunang nga palangitanan ang asirado? Amo lang, bali, ang misis ko before abi gaubra siya sa salon, so nag-stop na siya isang since na nagtanay kami. Then may mga customer siya na mga sukit nga na nagapa service blaser ang hair banding. Then amo na sir, amo na nga gasugat tulong na lang ko siya subong. Sir, may plano ka ba lang balikan buksan liwat ang mga fitness center? Sir, bali. This coming January, first or second week siguro, sir, sa January, ma-open naman ako. Then sa new location naman, sir. So, muna, ma-start naman ako sa bago naman,
since bago ang tuig, bago naman ang location, and then change image naman sir sa gym para maghimo naman sang bago naman nga idea ano mapalakat para mapa-improve ang ano sir. Boss, sa iba niya pareho sa imo nga ginabudlayan man subong tungod sa sitwasyon naton gigatubang no. Anong luyag mo nga ipalabot sa ila? Sa mga gym owners kag sa mga instructor man da. Mga abyan ko man diri sa ulilo. Ano na ako tilaw na tanan sa aton. So ginatakos kita mo din kita hasta sa pagtuo ta sa iya. So kinanglan ta gid nga atubang mo ina tanan kay wala man na inatag sa aton kun indi ta masarangan. So think positive na kita sa Dios ko. Kag magimo na kita sang kayuan sa isig ta kapareho sir. Wow, what an inspiring conversation to start our day, mga kapuso. Maraming niya salamat sa imot siyempong ginahatag sa amon. Ronnjo, ka good morning liwat sa imo. Okay, sir. Good morning. Salamat din, sir. Mga kapuso, may mga hitabo gid nga hindi ta mapaiway. Pareho sining pandemya nga tuman kadamo usang naapektuhan. Grabe no? Ang mensahe sini sa aton nga dapat maging mabakod kita sa pagatubang sa mga nagkalain-lain nga mga pagtilaw sa aton pagkabuhi. Dugang ang impormasyon kay good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.